YEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:14. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:15. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayan nga gabi. Mayong gabi action ba, no? Kag sa aton mga listener sa area, tag naton lakat sang aton tiyempo sini nga gabi. Martes kita karon, Marso 2, tuig 2021. Sa kapungsuran, hangin amihan sa gihapon o northeast monsoon. Nag-apekto dito sa pinakapunta sang naaminhan sang Luzon. Diri na sakupan sang Batanes kag Babuyan Islands nga magalumon ang kalangitan nga may mahinay o manipis lamang ang mga pagulan. While ang Apayao, Kalinga, kag sa iban nga bahin sang Cagayan Valley, may ara nga magalumon ang kahawaan, may lapta-lapta ining pagtupa sang ulan. Kag pagaupdan so may naligwin nga pagpa nag-uubalin niya sa tail end sang frontal system. While ang Ilocos region, northeast monsoon sa gihapon, kag ang iban nga bahin sang Cordillera Administrative Region nga may pag-uum-guom, ang ilang kahawaan hasta nga magalumon ang ila kalangitan. May idulot man ini naligwin nga mga mahinay o manipis lamang nga mga pagulan. Kag ang easterlies, mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko na mabatyagan diri sa nabagatan sang Luzon, diri sa aton sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao. Nga may pag-uunggo man ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may dala ini naligwin nga mga pagulan tugan ni easterlies kag localized thunderstorms. Naaminhan sang Luzon, may ara kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sa hangin halin sa naaminhan na silangan o northeast nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While sa iban nga bahin sa atong pungsod Pilipinas nagapabilin nga may mahinay hasta sa may kasarangan man
nga huyop sang hangin halin sa gihapon sa naamin na nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So naog kita diri sa aton localized forecast action dry diri sa aton sa nakatungdan sa Kabisayan o kon Western Visayas lakip na ang aton siyudad sang Bacolod kagang probinsya sang Negros Occidental. Sa gihapon makaagom kita sa may pagulugal o mga aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan. May naligwin lamang ini siya nga mga pagulan. Kag ari kita sa mahinay hasta sa may kasarak. Nga magahalin sa gihapon na aminan na sidlangan o kon Northeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang kataason. Karon alas 7:11 dugay-dugay no, alas 7:18 na gali hunas naton 0.0 metro ang taob magabalos ala 1:27 karon sa kagahon. Sa takos nga 1.5 metro ang kadalumon alas 5:54 sini nga hapon nagtunod naman si aring adlaw magapakita ini sa alas 5:58 buwas sa aga. Ari kita subong 24 hasta 32 degrees Celsius o kon 75.2 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Si Vulcan Canlaon janay are. Kumusta Si Vulcan siya? Canlaon Action Brian nakarehistro kita sa 24 oras ng obserbasyon. 7 kapag tayog no sa edipisyo sang Vulcan Canlaon. Kag shadow kahuyang hasta sa may kasarangan nga pagbugas ang puti nga aso. Nagtimbuok ini sa babaw kapin sa 300 metros. Antes ini siya nagkulap sa direksyon na aminhan nakatungdan o northwest kag southwest na bagat na nakatungdan. Ang asopre sa gihapon sulfur dioxide natakos ini sa 892 toneladas baw daw nagnubo. Nubo siya? Sang adlaw sang pizza 27 sang Pebrero. Amo sa gihapon ang ground deformation ara nga na-monitor sa atong global positioning system kag aton tilt-meter dira sa Kubay. La Carlota no. Nga muning parameter sa mga pebbles may indikasyon sa gihapon nga hydrothermal, tectonic kag dalom no, dalom deep-seated nga may proseso sang magma nga nagakatabo dito sa iyang sulok-sulok o kontyan ni Vulcan Canlaon. So DOST Volks kag in collaboration sa aton naga-abiso sa liwat sa aton publiko. Ari sa alert level 1 si Vulcan Canlaon nga patimaan nga ara sa abnormal nga kondisyon kagari siya sa period sang unrest. Stricto sa gihapon ang permanent nga kilometer permanent danger zone. Ang aton nga pagpayog wala kita felt kundi unfelt lang ni siya. Ari kag ina sa Basay no. Unfelt ini 2.3 ang magnitude natabo ini siya alas 6:27 kag ina sang aga. Kag may deep of focus ini siya kadalumon sa dalom sang duta 17 pero way mabatyagan unfelt action bright. Do permi ginada Sir Ganya no? Do permi ginada sa Oriental Negros galing hindi lagid mabatyagan. Oriental. Dire sa aton ara man pero laban si Palay kanduni Mabinay mga kabangkalan na pero dire sa aton sa babaw daw ay naging. Why naging? Okay man. Sige. So amo ni. Yes. Lakat sang aton tiyempo. Angot kay Vulcan Canlaon kag pagturo tayo sa aton palibot. Salamat Sir Gan. Sige, action bye maayong gabi. Sige. Thank you gid Sir Gan. Matulo tawhay gid aton sini nga palibot mga kaksyon pero amo na sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay. Kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Sa balita, sa aksyon. Antes pa naman ang tanan ng aton gid pagpangamuyo. Ngayo kita guidance kag ngayo kita sang kinaalam sa aton sini nga pagpangalaga dagod madulong naton ang konkreto, kompleto, kagusto nga mga impormasyon sa aton sini matag palamati
kag hatagan kita sang maayong lawas, ipalayo kita sa mga disgrasya, ipaabot sa aton ang kahimungayaan mga kaaksyon pagi sa aton sini mahal nga Ginoo. Amen. Action Firing Line. Action Brian Borden. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, La City, 23 na subong adlaw Martes, yari na sa Marso 2 kita 2021. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, tub-tub las 9 tak na siring gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano balang nagalina gumba nga balita sa aton siring pagpangalagad. Dito sa syudad sang Himamaylan, isa ka persona nga ginakabig miyembro sang Sparo sang New People's Army tigayon nga nadakpan sang gintingob nga puwersa sang Philippine Army kag Philippine National Police. Action Firing Line. Ang sospitsado nakuhaan sang kalibre 45 kag duha ka M203 mga kaaksyon. Action Firing Line. Bala lang ha, hindi kay M203 gidya basi black keyboard ka mo da. Samtang atong pulis nga ginpatay sa Calatrava pero assigned ini siya sa Juan Toboso PNP, si Police Staff Sergeant John Daniel Gutera ang nagwa ang alan niya before nga involved sa illegal nga droga o galing waay man to na pamatudan. Action Firing Line. And din siya nagligad nga adlaw na mention naton sa inyo nga nakabato na gidman sa mga pamahog sa yasinay kabuhi. In fact, nagpanugid sa yasinay pamilya kag sa hepe mismo sang police station sang Toboso. Action Firing Line. I-check tanay karon liwat maka-action, gina-update nato nini sa matang adlaw nga tanan kag may connection sini si Police Colonel Roby Palge. Nagmando na sa Calatrava PNP nga dapat imbestigahan gid kag kung pwede hatagan gid sa hustisya ang kamatayon sang iya police. Action Firing Line. Samtang diri sa Bacolod, Philippine Drug Enforcement Agency and Bacolod magapirmahan na isang MUA paagi sining iniblang mga report nga mga illegal nga droga ginapadala iya sa mga courier. Action Firing Line. Di natulaton tanay kay hambal to kagabi sa report ni Action Alvin Grava nga nahibalaan na sang BCPO kung ano ang style sa pagpadala sa ning illegal nga droga sa mga personalidad nga nagapalusot sini. Action Firing Line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, ang bakuna sa Bacolod City Police Office ti ginaplaster na naman kabalo ka una ang PNP nga bakunahan, no? And amuman sa Negros Occidental Police Provincial Office naga hulat-hulat naman. Action Firing Line. Samtang diri sa syudad sa Bacolod wala sang bag-o nga variant sang anuman nga sahi sang virus, no? Ikumpara sa iban nga lugar. Ti pasalamat kita. Action Firing Line. Kag ining ang syudad sa Bacolod may initial na nga bayad para sa bakuna nga AstraZeneca. Manomduman nga 31 million pesos ang ginpain nga pondo para diri para sa 600,000 doses mga kaaksyon for Bacolod only. Action Firing Line. I-check tanay karon kag adlaw-adlaw padayon ang virtual meeting mga kaaksyon sa mga public officials diri sa Bacolod, most likely sa mga tao nga may aras ang kahilabtanan sining bakuna agod nga mas makongkreto gid ang vaccination sa palaabuton. Action Firing Line. Mga balita sa probinsya, mapahuway-huway anay sa vaccine kag COVID-19 sa probinsya kag istoryahan ta karon amo ang mga kababainhan nga giningganyo ni Comelec Commissioner Guanzon nga magpakigbahin gid sa political decision making. Ati oo, ang pungsod Pilipinas do kaduro na gid man nga mga babae nga public officials. Action Firing Line. Unlike sa nagligad nga mga panahon nga kung maghambal kita nga opisyal ikaw do para gid lang niya sa mga kalalakinhan, pero today iya why na babae mas mayara pagani nga mas maayad pang baye nga magpungko bilang public official kay do may katahap pa magpanguot sang kwarta sang gobyerno. Action Brian Borden. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sige, manglugayawon ko gamay lang sa mga balita dito sa national mga kaaksyon. Oy, ang kasobla ni Juan, ni former senador nga si Antonio Trillanes,
ato balang rebellion ginbasura. Action firing line. Mayong yuhom niya subong, hambal niya tidiin ka mo. Naka-score siya. Action firing line. Samtang ang PDEA kag PNP suno diri sa kay House Dangerous Drug Committee Chair nga si Surigao del Norte Representative nga si Robert S. Barbers mga kaksyon nagpalayag nga kon ginamyendahan lang ining Dangerous Drugs Act didto iya sa Kamara naging pasar sa nagligad nga 17 Congress mga kaksyon kag gintuman lang ini sa aton nga mga otoridad ining nasambit iyang kasuguan ini balang nagamando nga dapat may ara sa mga cameras ang aton sini nga mga otoridad sa pagpatigayon sa operation kung tani posible waay naglala ang natabo nga pag-inkwentro hanay sang PDEA kag PNP didto sa Quezon City sa di nagpatay sang 4 ka mga persona. Action firing line. Tiyambal dire ni Barber sa kon ginatuman lang ini kag ini ginahimo lang sa aton otoridad kon may ara gid man sang nagkalamatay abi at least di mabalaan gilayon kung sinong may diferensya si PDEA bala o kon si PNP. Action firing line. Sige diri sa aton kay mangutana kita dason nga mga inadlaw kon nagagamit bala sang kamera ang aton sini nga PDEA's lokal di kag PNP kung magpatigayon sang operasyon. Action firing line. Abi di man tani mo galing kay ti daw way paman ka bakal sang kamera ang aton sini gobyerno para dira. Dapat manimo nami gini para sa mga operasyon sa aton otoridad para at least kwan mangin transparent ang ila sining operation. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon sa aton nga pagpangalagad update kita kay COVID-19 kay subong nga adlaw 580,000 na 442 ang positibo sa Pilipinas. May bag-o subong nga 2,067 pero ang aktibo nagapabilin sa 33,610 ang naka-recover diri nagdangat na sa 534,463 ang patay 12,369. Action firing line. Aring masubok nga balita kay sa bugos nga kalibutan ang napatay mga kaaksyon sining nasambit nga si COVID-19 umpisa sa nagligad nga tuig nagdagat na sa 2,550,296. Grabe, 2.5 milyon na. Action firing line. Ang patay sining COVID-19 sa di nagapanguna diri ang United States of America nga may ara sang 527,226 na ang nagkalamatay. Action firing line. Anong sitwasyon sang Amerika subong man? Ginasundan ini sang Brazil nga may ara sang 255,836. Action firing line. Pangatlo diri among Mexico nga may 186,152 kag ang India diri pang-apat nga may ara sang 157,275 na ang nagkalamatay. Action firing line. Padayon gyapon didto ang pungsod China nga amo ang ginumpisahan sining nasambit nga si COVID-19. Ang patay nila daw sobra lang 3,000. Action firing line. Di mayo man at least natabangan nila yon. That's why nga kung kisa ining maghambal kita Sinovac nga bakuna mga kaksyon daw hindi gid man dapat may kahadlokan diri kay imagine mo sa pungsod China ni halin tiba si amoning nakabuli gid sa ilakon nga wala gid naglapta sang maayad-ayad si COVID-19. Action firing line. Istorya sang nasambit nga bakuna makaksyon nga si Sinovac kundi nagabot sang Domingo kahapon nagbalbalanay dayon kabakuna kahapon may gin-report nga may ara sang 4 ka personalidad nga naglain ang pamatsyag gindala gilayon sa emergency room pero ti maayo ang sitwasyon. Action firing line. Subong nga adlaw na dugangan sang 13 tanan ka mga tawo ang nagreklamo suno pa kay DOH Undersecretary nga si Rosario Vergire. Ining 13 ka mga tawo mga kaksyon kabatsyag sang hypertension. Ang iban diri palanakit sang kalawaala sa abaga mismo, no? Ang iban diri inang naglipong-lipong, dumasuka, sakit sa ulo, kag nagpalangatol, no? Pero pagkatapos ang pila ka minutos, nga ini sila ang naging parelax, nagbalik sa normal kag ginpapauli ini sila sa tagsa-tagsa ka mga puluyan. Action firing line. Amo na mga kaaksyon na ang ginapabalo lang naton sa inyo
But before pa naman, nag-research kita and according gani sa mga eksperto suliton naton, ining injection sang bakuna nga ini may ara gid man sang epekto nga lain sa lawas sang tawo pero mga mild effect gid lamang kaangay sini. Action firing line. Amo na ang ginatawag pero ti man dumon taliwat kag ginapabalot sa inyo ining Sinovac, ano na isa ni ang isa pagini ang upod sa China manhalin ang Sputnik 5 ining mga AstraZeneca nga ini, Johnson & Johnson's nga ini, Pfizer, ano pa dirang iban, no? Ini sila tanan mga kaksyon ang ginhatag sa ila Emergency Use Authority pagid lamang. Hindi lang diri sa pungsod Pilipinas kundi sa bug-os nga kalibutan. Action firing line. In short, ini tanan ara paghihapon sa estado or sa level nga ginatun-an panigyapon, no? Ginatun-an panigyapon although nga may ara sa mga the best nga mga results nga ini rason nga ginpasugta na nga gamiton sa publiko pero ti ini hindi 100% pagid abi, no? Nga matawag naton nga amo na gid siya. Action firing line. Kahit ang mag-ubra kita kabakuna, tagpila, tag isa ka dekada na ang gina-process sila mga kaksyon. 1 decade. Sobra pa gani. Nga mahambal naton nga 100% goods na ining nasambit iya nga bakuna. Ti ini, gindali-dali lang ini because nga do kadelikado gid kaysa kay COVID-19. So ti pasalamat kita nga gindali ini kag ti ginagi man ni sa husto nga proseso kabay pa nga makabulig na gid ini. Action firing line. Sige, ang si Presidente Rodrigo Duterte may ara sang kabinet iya nga full meeting buwas nga adlaw. Ang iya sini miyembro sang gabinete mitingon niya buwas nga adlaw. And according to Attorney Harry Roque, waiting subong si Duterte sa pag-abot sang pila pagid ka mga bakuna diri sa pungsod Pilipinas. Agod siya mismo ang personally magabaton sini ka magpasalamat ilabi na gid ang AstraZeneca nga way para kaabot haling kahapon sini nga mga sinimana kuno agod personal magapasalamat si Duterte. Action firing line. Sige, amat-amaton talang ni mga kaksyon kung bakuna ang pagahambalan kabay pa nga ti makabulig-bulig gini sa aton ining nasambit iyang kuan ariho ang panibag-o nga balita kay si ang DOH nagpalayag nga may ara sang 3 ka mga persona karon nga ilagi na monitor didto sa Pasay City sining bag-o nga variant sang South Africa variant na naman ini. Action firing line. Na naman yung sitwasyon naman sa nagadto UK subong South Africa na naman actually ang mutation sang balatian or ining virus nga ini hindi mo na ni mapunggan mga ka-action mo, no? So pwede man gani nga may nag-una nga naghitabo diri sa Pilipinas, pwede ini siya tawgon nga Philippine variant man. Ti ining South Africa kay didto ini na-detect una, tin may ari di kuno 3 sa Pasay City, yo. In fact, last week mga ka-action nagkuha sila sa mga samples diri. Sa ano mga nag-positive sining COVID-19, 3 sa ila ang may South Africa variant. Action firing line. Pangamuyo na lang gining aton sini sa Ginoo ni nga mapapas ini siya kag ang aton sini disiplina sa kaugalingon. Action firing line. Ang iban nga balita mga ka-aksyon are bugal sang Negros Occidental si abang lingkod representative nga mo si Joseph kag House Minority Leader ini Joseph Stephen Paduano nagpatigayon sang privilege speech makaksyon sa Kamara. Kag iya sining bukad liwat ang pila ka mga ginatawag naton sweldo sa mga nurses naton sa diin mga kaksyon nga ini mga sweldo kung tani sa nagliligad pa ni nga mga panahon wala mapatuman. Action firing line. Suno dire kay Paduano mga kaksyon buwis buhay ang mga nurses naton last year bangod sining COVID-19 apang nagabaton lang sila sang tuman kanubo nga sweldo. Action firing line. Bukad diri ni Paduano mga kaksyon nga sa diin dapat ang Department of Budget and Management, no? Ang may ara sang circular budget circular ang DBM nga dapat tukri o nilaliwat kag ini may mando na niya sa Supreme Court
ano na ni kumusta na ning Philippine Nursing Act nga ini nga dapat si nurse ang makabaton sang 15,000 tubtob 32,000, no? Labi na gid kung ikaw isa ka nurse nga nagatrabaho sa pampubliko nga mga hospital. Firing line. Ti ginaduso diri ni Paduano, no, ang resolusyon nga dapat imbestigahan ang DBM circular nga ini tuod, no. Imagine mo na iba naton nga mga nurse diri sa pungsod Pilipinas daw magsugal na lang sang kaugalingon nila nga magkadto sa iban nga pungsod bangod nga dire ang ila ginabaton nga sweldo medyo magamay-gamay. Firing line. Oo, Timera, ganito ko kilala nga mga pasado na sa nursing board exam. Oo, subong iya nagpatindog, computeran kag mag-computer. Firing line. So dako pang income namon di sa piso-piso nga hulog sang computer sang sa maobra sa hospital. Di kon matabuan mo pagid nga hindi man kakadali-dali sulod sa mga public hospitals kay nagasulobra inadira or kulang. Pero ang pundo, ang isweldo, wala. Ding iba nagapaamulya sa pribado mga hospital. Tiko nagatrabaho sa pribado nga hospital, ang mga nurses naton, sad to say, medyo gamay-gamay gina compensation nga ila sini nga mabaton. Firing line. Di amo na, may kay natukiban iniho, kag na ideyahan gid ni Congressman Stephen Paduano. Diri gikan sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kag tigin plastar niya dito sa Kamara mga kaksyon agod nga matalupangdan man ang mga nares naton kaluluoy man ni sila mo pero ti maning ila sini nga trabaho. Oo, kay kabalo ka sila ni ang pinakauna nga mga personalidad sa hospital nga magaatubang sa mga ginadala dira kag ginapabulong nga mga persona. Firing line. Ang mga doktor naton niya gakadtola na sila ya kon kinahanglanon na, no, gina-check. Pero ang mga nurse, pag-abot iya sang sang pasyente, pag-abot sang anuman nga sahi sang pasyente, dira sila na yang gaamuma, dira iya. Why na sila halin-halin dira? Kung kisa ganito, hindi na sila ganito makapantrapos, balhas nila. Firing line. Oo, anyway, sige, kung alang-alang si Congressman na Paduano, wagit problema, action na. Goods lang, ano? Alang-alang, guro kay daw ara sa plenaryo, to kay ina siya nag-istoryahanay kami mo. So, basi, bala inang way pagid na kwan, tani, kung malapot ang iya sining, ang iya sining chief of staff niya, daw, amo na ni guro, basi si Action Elmer Ubaldo, chief of staff niya sini. Firing line. Galing kay kun diin ang boss niya sini, ara gatabid gini siya dapat sa likod man mo. Sige, okay lang action ana, no? Las 7:40 Action Radio Philippine Standard Time. Na muna sa mga nurses naton, actually diri sa Bacolod kag Negros may mga complaints na diri, no? So isa ini sa nakalambot dito sa talatapan ni Congressman Stephen Paduano, mga kaksyon. Firing line. Sige, dira lang taan ay asta. Pagbalik naton karon dugay-dugay, di ka maghalin dira. Kay report naton sa inyo, diri sa Bacolod mga kaksyon, wala sang may natukiban nga bag-o nga variant diri kag dapat wala gid lang. No, kay ara na ta sa matawhay nga situation. Plus pagid sa iban nga balita mga kaksyon karon with Action John Diaz temporaryo nga nagtal-os kay Action Dale Salazar sa syudad sang Bacolod or Bacolod City Government Center. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pero dali kakita ka, ang bago nga design sang face mask ubong, may ara na sang transparent action-an. Transparent ya, nga pwede makitaan ang imo sining nga nawong nga dawala ka na sang face mask. Pero, amo naman ni ang ginakakulbaan sang iban, kay ang ilang nga beauty, dapat matahom sila eh. Action firing line. Kag sa mga kalalakinhan man, no? So dapat kay may ara na sang bago nga design sining face mask nga ini, according sa mga eksperto na Action El Rey, by 2023 pata mabalik sa normal sitwasyon tamo. Action firing line. Tidugay pa ning suksukana ita sang face mask nga ini. So kung may ara ka gumawa na ning bago nga face mask nga design, nga kitao na gid ang nawong mo kay transparent plastic ini siya, dapat nga makinis ang imo guya. Action Na. firing line. Kenong dapat nga makinis guya mo da, gamit ka na sang zan.
May gabi lang kay Willie Gonzaga, nag-monitor subong sa Alihis, si Lynette Compania sa Barangay Granada, Araman. Si Rosalina Arellano Espadero, thank you, Gid. No? Alex Puentes, salamat. Marilo Kahile, good evening, Exxon Brian, watching from Barangay 1-A Manapla. God bless, salamat. Thank you, man. Robert Roma Araman, Emma Yanson, may gabi, Exxon Brian. Monitor lang kami di sa Masville, Kubay, LCC, Lihog Tamyaw, kay Bingo, kag J.E. Salamat. Andro Juanites Araman, si George Gargasiran, good evening, Exxon Brian, biskan ga answer exam mo, Jules, ang bata ko, padayon ko pamati isang balita mo. Bao ka namin, no? Joseph Pacifico, good evening, Exxon Brian, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique, thank you, again. Alex Montesa, Sinovac niya, hindi Sinovac. Ang mauna, Sinovac. Ang tanan nga miyembro ni Mang Canor si Bray, nga akinanglan niya pa mag-alibay kung sincero ginman ang iya nga ginahambal si Bray. Sino ni nga Mang Canor ginatumod ni Sir Alex Montesa man? Oo. Elizabeth Malaka Gamala, good evening, Sir Bray, and to all the listeners, especially to Malaka family. Keep safe, God bless everyone. Salamat. Kativer Araman, si Camilla Carrie, salamat gin. Jean Oy si Sir, nagamonitor man tuto ko. Imbang Jocampo sa Maaw, si Minda Lialto, nagamonitor man. Good evening, Action Bray. Makadawati naman ako sang imo kadlaw nga garagumo. Hilda Catalogo Vicente, mayang gabi, Action Bray. Monitor lang kami di sa Manila. Salamat gin. Joby Monares Araman, si Michael John Season, good evening, Exxon Bray, always monitor sa Chato Elias Paranaque, happy listening lang dira sa tanan nga Energy Fans Club. Thank you, again. Okay, patami Sir Alex Montesa, patamiyaw lang lihog ang tribo ni Gimo, Familia Saludares, Katige, Sirapio Mugar, Rojo, kag Clarito sang Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Salamat, again. Ime Esmeralda Dolido Araman, Merly Dolido Magallanes, thank you again. Parintihan, na inis laguro nga duha ho. Roth Kuzawa, thank you again. Araman si Jerry Jones Gibuni or Hibuni Pacho. May gabi watching from Dipolog City. Salamat. Araman si Ruchel Torbella, thank you again. Neo Saison, good evening, Exxon Bray. Watch out lang da sa nabilin sa balay palihog tig-ang. Tililig-ang nakamuda kay manihapon ta. Anthony Makilan, good evening, Exxon Bray. Monitor lang ko sa program mo sa Purok Matabang kag Lihog Tamyaw Family Makilan. Salamat gid, God bless Action Radio. Thank you. Chris Vilma Trias ang Barangay Estefania, Estom 3. Araman si Kwan Slasher Sumugat. Thank you gid. Rochelle, okay. Si Tomas Broniola sa Alihis, Regent Pearl Alihis, salamat gid. Francisca Puso Madiraso nagamonitor man sa DC2 RPHS Subdivision. Thank you gid. Araman nagamonitor ang mga utod ta. Okay, dali gid lang ha. Hilda Catalogo Vicente, Hello Action Bray, palihog tamyaw kay Inday Tricia Halandoni, ga-watching gid subong. Jocelyn Joan Gabales Goliman, naga-monitor man, watching live, Mr. K, nga si Dandan. Sige, salamat gid. Mag-utod ka ba Action Bray ni Merly Dolido? Ay, okay. Abi ko parintihan ay mag-utod gid gali. Suzette Alunan Araman, Doms Ortiz, salamat gid sa mag-monitor sa Sumag. Mario Buenaflor sa China, salamat gid ra sa inyo, Robert Aguyo, may gabi sa DYEZ Bacolod. Live ako diri sa Bulacan, Manila. Thank you again. Thank you. Sige. Alright. Binong si Tinta, naga-monitor man. Paki-share ha sa aton nga live, at pagbalik naton damo ta balita agin preparado sa inyo. Monitor lang kamo da, walang iwanan, la 7:48. Bakit kailangang magpabakuna?
Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccine. Pabalik sa aton nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:54 na. Ginendorso naton sa inyo ang DTX sa 500 capsule. Firing line. Manamyaw kita na sa aton sini nga mga utod before Action John Diaz. May gabi lang kay Sir Philip Alonsagay, si Chris Odige, no? Good PM, Action Brian watching live at Talok, God bless and more power, Action Radio number 1. Thank you, gina, no? Roberto Hiraposco, Caraballo. Good evening, Action Brian. Monitor kami di sa Hutoda, Handumanan, Bacolod. Thank you, gina, no? Si J. Russell Raya Bantilan. Good evening, Action Bray. Palihog tamyaw kay Ramon Bantilan da sa Himamaylan. Kag si Junel Alfonso. Salamat, gid, no? Si Ma'am Virgie Olpinda Araman, naga-monitor sa Celine Homes, upod mga kabataan, Action Bray. Halong gihapon and God bless you. Sige, kamo man din na. And, okay, diri sa ton sining nga cellphone, manamat-amat, ton tani abi, no? Good evening, Action Bray. Ga-monitor kami diri barangay naga sila Carlota. Mercy kag Boy Salmorin, Esther kag Carlos de los Santos. Evening, Action Bray, ginatamyaw ko akon bata Roy de los Santos ang Barangay Batuan, San Enrique. Action Bray, tamyaw lang Hidukos Ching Abaygar, Purok Masinadyahon, Barangay Pahanukoy, Baybay, Bacolod. Halin kay Neneng Gretel Piamonte. Salamat gid ang iban pakaronan ko sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Action Radio City Hall Report. This time ko ang balita with Action John Diaz sa Kapitolyo, Konsyudad sa Bacolod. Action John, good evening. Maayong gabi, Action Bray, kag sa tatanan nga mga ka-aksyon na gin-confirmar ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lolardia nga nakatag na siyang advance initial payment ang lokal nga gobyerno sang Bacolod sa AstraZeneca Pharmaceutical Incorporated o kang Philippines Incorporated. Amo ni ang distributor kag ang producer sang AstraZeneca vaccine, Action Bray. Kung madumduman sa aton nga mga ka-aksyon, tinalikdan nga mga binudan, nagpirma ang lokal nga gobyerno sa Bacolod, of course si Mayor Bing, kag ang gaupod ng gobyerno nasyonal, kag ang AstraZeneca, sang isa ka non-disclosure agreement kung sariin dito nakabutang sa isa ka kontrata, Action Bray, nga magawakal ang gobyerno lokal sa Bacolod sang masusobra sa 650,000 ka doses sang COVID-19 vaccine, Action Bray. So, sunod rin kay Donaldia, tinangnanon sang initial payment kay amo ini siya ang
magasiguro nga may ara gid o kung makabaton gid sang supply ang lokal nga gobyerno sang Bacolod gikan sa AstraZeneca kay halos tanan nga mga syudad nga may ara na sang agreement o kontrata sa AstraZeneca mga 24 ini ka mga syudad ang nagbayad gid man sa ito nga advance initial payment action bray. So sa bahin sa Bacolod ang initial payment naglabot sa 31 milyones pesos. Kung lantaw naton do mga almost 10% pagid lamang siya sang ginpreparar nga budget nga naging parayag sa gobyerno mga 300 million pesos. Kaya ba ang preparation to nila is 300 million pesos for mga mostly 650,000 doses action bray. So subong initial payment pa lang ni ang 31 million para ma-consummate lamang or masigurado nga may kontrata gid kag matagan gid sila sang supply sa tion action bray nga magpanagtag na kung mag-distribute na abi sang bakuna ang AstraZeneca. Action John? Yes, action bray? Ang 31 million nga advance nga ini pila ka doses ni? Hindi naton mabalan pero kay kulang naton for every 2 doses madalagan sa abi mga 610 pesos na blamong ang isa duha ang duha ka dose ng vaccine. Okay, so ang 31 million action bray most probably madlagan siguro mga sobra ini 1,000 or 2,000 nga bakuna action bray. Okay. So ano pa lang ni siya initial payment mga 20,000 siguro ka mga vaccine. Kay initial payment pa lang maning 31 million mong ang ila di goal action bray nga mas sure lang gid nga nakabayad na to kay para do ma-close gid yon ang deal with AstraZeneca nga part gid sa tion nga magpatigayon sang proportionate distribution. Ara lang kung tungaon na ang ginproduce nga volume sang bakuna, may ara dira portion action ba nga kuluwaon ang Bacolod kay nakabayad na sa sang initial. Tani ilang bala kundi ihambal nila 31 million pesos. Dapat ibutang man nila kung equivalence ni pila ka doses. Ini probalaan man sa Bacolod non kung pila kay kabalo ka ang turnout diri sang survey action dyan nga magpabakuna daw 10% lang action dyan paano makabalong tao kung pilak bilog pila ka doses ini? Yes no amo na gani action bray ang ilalandi is initial payment amounting to 31 million pesos nga ginabayad na sang lokal nga gobyerno sa Bacolod sa AstraZeneca. Pero talaga dako pa kay take ng budget kung una lagi hambal mga most probably ara sa 300 million. So ang 31 million is most likely mga 10% pagid lamang sang total kabilugan nga balayran sang lokal gobyerno sa Bacolod sa AstraZeneca action drive. Okay, sige. Amo to nga Banilirodia kay amo ni siya ang ilagid nga dapat timuon. Kabalo ka sini nga bulan sa Marso or even sa sunod nga bulan sa bulan sang Abril, dani lagi na lantaw nga base maka-estimate na ang AstraZeneca sang production volume. Kung ma-estimate na ang ginatawag nga production volume action drive, dra kag mabalaan kag ipalayag sang AstraZeneca man mismo kung saan o sila mang-distribute o kung mang-deliver sang bakuna sa mga areas nga may ara na sila sa ginatawag nga kontrata o kung may agreement na sila abi nga ginasudlan action na bayan. So ginpasag diri ka alkalde nga stable ang kondisyon sang kontrata kung kasubtanan sang Bacolod kag AstraZeneca kag lauman gid nga may maabot gid nga bakuna sa ikatatlo nga quarter. Ang ginatumod nga ikatatlo nga quarter posible ni sa bulan sang Hulyo o kung sa mga kasunod pa gid nga mga binulan action bray. Nga idulong na gid sang AstraZeneca ang bakuna diri sa may Bacolod. Okay, kabalo ka kadako sang 300 million pesos nga ginlain nga ginpain nga pundo So kung may initial kita nga 31 million pesos, haom-haumon talang ni karon ng sitwasyon sa Bacolod ni basi puro lang tani sa haom-haom. Subong da nakabasa pa ko sa ginpadala mo di nga basi haom-haom man yung presyo sini. Ako sa action bray ang 31 million nga payment nila pero wala gid exact figure kung para sa kung ano ning kaigo pilang kaigo di nga bakuna sa initial nga ginbayad action bray. Why ta diya gaduda nga ton diri transparency malang nimo nga para mabalaan kay tip parang kang history action dyan. Halin sa nagligad nga ang bakuna nga na preparar
puro lang tadi yung money lang ginawakal. Tadi po ita kabalik kung pila ka doses ining maabot sina diri. Unlike sa Negros Occidental, nga gin-mention to nila, nga may ara to sang 100,000 doses nga maabot sa ila sini nga gin ibalaklon nga do 27 million pesos ato. So ipain-pain ato siya. Ini sa 31 million pesos, do ba gita idea kon pila ini ba? So far, Action Bray, amount lang gid, no? Ang naplastar nila nga, ang ilang initial payment. Pero may calculator daw ay pila lang gid pag sumasuma sila nga ari more or less, so amo ning maabot diri sa aton sa 31 million pesos kasi lang gid sina production dyan. Yes, in sakto gid, no? Pero tikon lang taon naton sa initial count nila sa liwat ang ila diri nga basihan estimatedly ining kada duha ka doses sang bakuna Action Bray nagadangagin man siya sa mga 610 pesos. Okay, duwanan na sa dose. Okay, ining AstraZeneca medyo bolobahado man ikumpara mo to sa mga Sputnik 5 nga tag 2,000 to action dyan ang kada dose mo. Gani. Mahal gid man ang ibang labi na ang Moderna, mahal pagid ang Moderna eh. Moderna pagid, mahal pagid, Pfizer abi, no? Ato mga mahal. Okay daw Moderna, do gadlagan sa 4,000 pesos per dose kada bakuna. Pero perdihon ka sang Sinovac, libre lang gid gani, ho? Ang Sinovac ati duol niya ka China. Gani man. Sige, go ahead. Ang ini nga bakuna cost 610 sa duha ka doses. So sa to ni mga ka-action do kita niya may sip-isip ako. 610. Basi may calculator ka mo da 610 ang duha ka doses na naa. 31 million. 305 per doses. 305 pesos lang. Bato brato lang siya, no? 305. So ang 31 million kung i-divide naton sa 305 pesos, madlagan masagali mga the 31 million divided by 305 mga almost mga 10,000 or 100 plus thousand of vaccine. Basta mga dira no? Kay sumahon tagi di abi dason adlaw i-plastar tagi kita na lang ni masuma abi. Kay do mo na sa ang calculation, no? Initial sa Action Bray nga calculation sang amount sining kada doses sang bakuna. Gary sa Bacolod City Mayor Evelio Rodadia. We were not the only city nga nag-advance payment. I believe tanan kay kung hindi ka mag-advance payment, then madula ng inyo contract that would have ended the contract. So kita kay naka-advance kay tungod naka-advance payment, that also in effect consummated the contract. Pero ang hambal sa amon sa AstraZeneca hopefully by March or April, ma-estimate na nilang production volume nila. And that is when they will also tell us kung how will it come. Ang assumption ko is when the vaccines of AstraZeneca come, they will proportionately distribute it to us. That is just an assumption. But if that happens, considering that we are in the top in terms of volume, we will also have a bigger slice. That's why ga-apilar ko sa Pumuluyo nga tungod ang iba niya nga syudad, pangita vaccines. Kay 24 man lang ka syudad ang nakapudyot, nakauna sini. So when tawagan ko sa kadiya, arang bakuna, wala sa may mapabakuna. Hindi na dapat matabo. Action Bray nabatian si Mayor Bing Rodadia ang pinakaling statement kung magabot ang bakuna, base wala ang magpabakuna, dapat indiin sa matabo Action Bray. That's why nga tinaga-question kita nga di ta magpinagusto ka pamakal nga hindi man lang sigurado kay magkalapanos ina milyones yang inistoryahan ta di action dyan. So ang sa piyak naman nga bahin, kay ina na mensunar nimo, may mga nagkalain-lain nga mga variants ng COVID-19 nga nagamutate o kung abi nga nagalapta hindi diri sa Bacolod pero sa ibang nga mga lugar Action Bray. Kung madumduman ang Department of Health nagpagawasan pinaka-latest nga update kailan na-detect ang South African variant ng COVID-19 diri man sa may pungsod Pilipinas. Pero according diri kay Bacolod Emergency Operations Center Executive Director kag City Administrator M. Ang, sa Bacolod wala sang na-detect nga nanuman nga sa isang bago nga variant sang COVID-19. Actually, ang ila diri na batong impormasyon, tatlo na sa mga variants ang nagalapta. Ang isa amo ning pinakauna gid nga
nangin kilalagit action bray nga variant amo ning ginatawag nila nga UK variant sang COVID-19 bot silingon ini nga sa isang variant ang nagsugod action bray dito naman sa pungsod United Kingdom o kon sa Britanya abing area. Amo ni siya ang ginatawag nga United Kingdom variant B.1.17. Isa ka large number sang mutation action bray. Ang ikaduha naman amo ning ang South African variant. Nga of course tinibaluan sa aton mga kaaksyon dito man ini nagsugod sa may South Africa nga variant. Ang ikatatlo nga variant ilagi naman tayo mo ning Brazilian variant action bray. Isa pa gid nga dito naman sa area sang pungsod Brazil. Dito naman ni nag-mutate. According kay Ang, sa subong, wala gid sila sang may na-detect nga COVID-19 variant positive cases diri sa may syudad mismo sang Bacolod. Kay amo ni kining rason kon nga nga hugot nila nga ginapatuman ining requirement mandatory RT-PCR test, negative result test rather sa tanan nga mga nagapasulod dila binas sa mga biyahero, sa mga LSI, no, except na gid ang mga action bray sa mga OFWs. Kay according diri kay Ang amo ning pamaagi agod dila masigurado nga hindi masudlan sang bago nga strain sang COVID-19 ang syudad sang Bacolod kag of course mangin free sa kaangayman nga bartian kag ilaman diri nga luyag nga depensani kay according sa iyamat amat nga nagasarurot ang kadamuon sa mga COVID-19 positive cases sa syudad sang Bacolod kag kaina sa pinakoordinator nga interview sa iya ginpayag niya nga yara na lamang sa 32 ang mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa may syudad sang Bacolod action bray. Ari si City Administrator Emang. Ako nga mga variant ay the UK, may subong South Africa, may pagit niya Brazil na variant. Wala man kita na may na-detect sa Bacolod so far. And this is maybe, ma'am, no, sa strict policy nga dapat may mga protocols like swab testing before they enter the city. Na-require kita subong for travelers na may sila i-present na negative RT-PCR test na taken within 3 days from the date of travel before sila ma-allow na sila makasulod dito sa Bacolod. Action na, Bray, ang statement ni City Administrator M. Ang may angot sinidri. Aha. Mayogin man nga stricto kita gapon aksyon dyan kay ti ka ngay sinisubong abi ang aton nga mga numbers everyday mera 0 mera 1 mera sang kanubo nagila pating Negros Occidental kun daw kulukang panti kita magtuyok-tuyok sa Bacolod aksyon dyan. Oo, kagamo man na ang luyag ni Mayor Leonardo Dia kaya according sa iya bisan nga may ara resolusyon ang national government action bray nga hindi labi pag-require ang swab test result kag ang quarantine sa mga travelers nga magasulod sa isa ka lugar ang malati gusto nila nga ayoon kag gusto ni ara man nakabutang sa resolution nga may liway gyapon ng LGU nga mag-implementar sang protocol nga para sa ila. Pero according diri sa statement ni Mayor Bing mahulat sila sang panugot gikan sa NITF pero according naman kay City Ad-ang implemented na gyapon ang requirement action, Brian. Yes, salamat action dyan. Thank you, action dyan. Yes, action by balita gikan sa City Hall ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz o nasabuto na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat action dyan. Temo na, no? Ang syudad sa Bacolod, 31 million pesos ang advance payment para sa AstraZeneca. Amaning bakuna for Bacolod mag-action pero we don't know kung may Sinovac ban abi nga for free para diri sa aton kag Negros Occidental. Sige, hulat-hulaton ta ina kag maayo gid actually halin pasang Sabado nga aton information may connection sining ining pasimple subong nga trabaho sa ITF sa nasyonal nga dapat hindi na pag-striktohon gud mga swab test nga ini kag quarantine nga ini basig blakibot kita kag umusbong ang numero kag magsinala-sala na naman kita. Remember nga why kita blaya pundo na sa gobyerno unlike sa niligan nga tuig nga may propanghatag pa kita 6 mil sa mga nahulan sa ning pandemya nga ini ti ubos sa manayhan kwarta ta basi magla-lockdown kita palayo lang problema nga dako gid. Las 8:12 pagbalik naton karon dugay-dugay maka-aksyon may istorya ta kuan parte iya pa politika diri sa probinsya sang Negros Occidental daw inabalang women empowerment no daw mo nang bot silingon iya ni Comelec Commissioner Makaksyon Guanzon nga nangin keynote speaker sa mga kababayenhan kay na diri sa probinsya sang Negros
Occidental para maiba naman taste ta sa aton sini nga pagpangalagad. Pero antes sina action nelms dali gid lang ha kay ang Life Extension Vitamin D3 kag ang Ito ay hatid sa inyo ng ACF. Maing gabi liwat kay Virgo September naga-monitor gid ara si Kwan Mary Grace Mongkal Cabalfin ano. May gabi Brian watching from Purok Paglaom Barangay Takuling Greet Kulang Baradero Valenzuela and Kapapas family. Salamat gid na. Donna Robles Prodigalidad. Good evening Action Bri. Monitor from San Diego, California. God bless. Manjo Arnijo Araman, hidlaw man ta kay Mr. Anjo Arnijo, mag-ulo siya ka balik ha. Nagpahuway-huway guro. Ebe Esmeralda Dolido, si Tongboran Tuario Action Bri, good evening. Leong Tamiao, Kapitan Edgar Tuario, Barangay Lalagsan, La Castellana, and sa 4 kids, ano, ang yes, nga wife kasi Rhea, kabataan nga si RR Aming Princess kag Zia, Nanay Rosie, Tatay Tinoy Tuario, Mayor Maymay Nicor kag kagawad JJ Toledo. Thank you again. Rostom Dipa Lubos Sr. Good evening, Sumbray. Monitor kami di sa NHA Pahanokoy. Salamat gid. Sir Philip Alonsagay, good evening. And araman si Giovanni Supe. Morning, Sumbray. Monitor lang kami diri sa Montreal, Canada. Ba, may aga na sa inyo diri sa aton subong sa Pilipinas, maying gabi. Lilia Taton, always watching live. Evening, stay safe and God bless. Salamat, good madam. Sige, ma-relax lang ko. Pagbalik naton, dra lang kamo, ma-standby lang kamo kay may mga balita. Pakitangad lang ko, no? Pagbalik naton karon dugay, las 8:15. Paki-share lang. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities
para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon, gina-endorso naton sa inyo ang Firing line. ang kabilang sa kay Mario Samiliano Siriaco. Good evening, Sumbray. Patamiyaw lang galit dira barangay Kabyaan, Candoni, Negros Occidental kay Guding, Dodong, Tiban, Vencio, Kaloy, Nonoy, Rachel. Ga-monitor gid kuni sa programo from Mindanao. Si Jody Florentino Arama naga-monitor sa buong live. Walang iba naton nga mga utod nagatutok man via cellphone sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. Sige, this time ko na to na balita with action na Marlon Hinovia pero team nga balit. Oy, may gabi lang kay Sir Kwan, Sonny Boy magsipok dira sa barangay Balabag La Carlota upod ang pamilya
kagang iya sininga girlfriend mga kaksyon. Salamat gid sa pag-monitor sa aton sininga pagpangalagad, pero antes pa naman ang tanan ang mga balita ni aksyon na Marlon Hirenobia ginadulong gid sa aton sang kwan di We have Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar, mayad nga gabi. Grupo sa mga kabawainhan, ang pati politika, ang maabot nga eleksyon sa 2022, so namunuhan man dari aksyon na bahay kay man sa mga adlaw, ang gobyerno provincial sa Negros Occidental pagi sa kay Governor Apong Lacson grupo sang nagalain na grupo o konsektor sang kababayenhan nagpatigayon sang Provincial Women's Day. Ang aktibidad kay inagin hiwat sa Provincial Capital Social Hall. Pinuptan may action prize ang Provincial Council for Women. Ang nag-serving chairperson dira amo si Attorney Andrea C. So, kumo kay women's kalabanan nga mga nagtalalang mo action baray mga kababainhan gid, no? Halin sa nagalain-lain nga mga panuwag kag syudad. Ang mga provincial officials naton, provincial government officials ka mga babaye, ang pamangkaina ka naghatag man sa ila sa nga mensahe. Ang keynote speaker sa women leadership, isa man ka kilalang personalidad kag ginakapig champion sang women's right and equality, nga si senior Commissioner sang Comelec Rowena Guanzon nga taga Negros Occidental Manakson Bray. Bugal gid sang Negros ni. Nakagiman mayor sang sunod sang Cadiz. I see. Amo ni kaina nga iya sa nga mensahe nakasentro mga kababainahan subong nga dapat hambalya umpisahan nga amat-amat nga pag-organisa sang grupo sa mga nagaplano nga magsulod sa politika aksyon na bray. Dapat amat-amat na pulso sang public mahimo palang porma sa isa ka organisasyon maghatag sang kontribusyon sa komunidad pang makilalaan ang ngalan kag parang makasulod man sa politika. Tambal ni Guanzon sa gihapon aksyon bray ginadominar sa mga kalalakinan biya nakatuig ang gobyerno naton diri sa Pilipinas damo permis ang lalaki ang nagadalaog sa election action na bray. Okay, nakilala ta nga nagpresidente si Anay President Cory Aquino Abi, no? Sa maragtas action bray sa Pilipinas, duha malang kababayi nagpresidente mo. Si Madam Glor. Si Gloria Macapagal-Arroyo kag si Cory Aquino. Sa pagkabi si Presidente Action Bride, duhaman ka mga babae. May naka-Vice President para sang time ni Irap po. Yes, correct. Sang piyaga 2001 to 2010. Si Lini Subong ang Vice President babae. Sa kwan gani Action Mar, lakot tala ni sa Amerika gani, pinakauna nga Vice President, Subong si Calamard. Pinakauna nga babae nga Vice President sa Amerika. Correct. Namuhan man nagsumula kay Danny Guanzon ang pinaka mga nasyon nga nga babae ang nagaserbi leader sa gobyerno mo. Babae ang nagaserbi Prime Minister, babae ang nagaserbi nga Presidente. Diri sa aton action bray siling ni Guanzon, hindi ba layo nga pwede man matabo sa aton di? Yes. Hambal pa ni Guanzon,
ang reaksyon ni Action Bryce sa sining laban-laban, naging man matabo ni pag-enkontrohan na isang duha ka mga kandidata sa pagka-presidente sa 2022 nga election, Vice President Leni Robredo kontra sa kay Inday Sara Duterte. For the first time, Negro Action Marcon matabo ini, no? Duwa ka mga baskugan nga mga kababainhan, ha? Sa ako nagsumbray nga pag check sang record, so for the first time ni kon matigayon ay isang nagdalagan si GMA Aksumbray poros matulalaking kontra niya. Oo, malaki ito tanan eh. Oo, sa nagdalagan si Cora Aquino, mga lalaki man tong kontra niya. Magluwas lamang kung may mga noises candidate nga babae. Nagpapili Akson na Bray, kung may noises iban to, tiwa mo to matingila sa ringang alon. At ina balang daw ka kaangay sinibi ko matigayon eh, daw ka main event bala ang duwagin niya ka mga kababayan Action Maraw. Di man, ugaling kay para kay Presidente Rodrigo Duterte, ang presidency, kadamdam ka ng ligad nga mga ligad ismana, ginampal ni Duterte, kanya ang presidency, no job for a woman. Ay, ganon? Because of emotional differences to men. At hindi mangguro. Parte, no? Sila niya ang pagka-presidente, this is not for women, you know, the emotional setup of a woman and a man is totally different. So, ang bayan, Inday Sara, hindi ka naman pumili, presidente. Depende, gro, kadamo sang lalaki nga emosyonal man pirmi bisan gamay lang gani action bar mo. Galing ka, no, lagi kinapunta rin Yaya Dumuneno, sino? Robredo. Ato, kumbaga daw discouragement sa part ni Robredo, abe? Pati ko din talahig man si Inday Sara, babae man si Sara mo. Gani man. Damo Action Bryce sa mga eksperto, sa mga tanda sa batas politikang hambal sila niya, parang Action Marlos ang gimmick, correct. Kibot lang na mga pamuluyo sa ulihi, nga Sara kag Robredo malanggali ang maengkwantrohanay. Ari ang makabig nga suggestion ni Commissioner Guanzon sa mga kababayan. But it just goes to show that there are many women here, Filipinas, who are capable of running. Because tama si Ruth Bader Ginsburg, Justice Ginsburg. Women must be there in all places of decision making. And politics is the most powerful place of decision making because not only of the resources, but the machinery, the capacity to change the law, the capacity to advocate for reforms, that politics, elections and politics is the most powerful avenue for women who want to create change and make reform. It's not true that women are not capable. Look at New Zealand. Top sila sa anti-COVID. Look at Taiwan. Look at Germany. Germany is the richest country in Europe. It was led by Merkel for many years. Prime Minister Merkel got a standing ovation when she retired. Germany was led by a woman head of state when it became the richest country in Europe. Now, in the United States, there is a woman of color, is a vice president, and very likely will be the first woman of color president of the United States. But I'm talking about countries who are probably politically advanced in terms of political parties reform, and where there is no vote buying. Vote buying is really our number one scourge in election. Because of vote buying, women cannot run because they do not have money. Because the vote buying is deeply embedded in politics, we do not get the best leaders who run for office. That is why vote buying is bad. Just like fake news is bad. Because fake news erodes our democracy. It does not able our voters to make the informed, correct choice of leaders. Because they are fed fake news. So all of us have a job to do, especially you in the media.
dalawa na action bray ang lalaki kag babayi kon kay example ni Guanzon nagasuhanay kwarta action bray labi na sa fourth buying perding bayi. Perde, diskartihanay. Kay hindi talaga gastong bayi mo kag ang kalaban nga mga bahay hambal ni Guanzon. Aha. Kuan niya ining honest pala. Nan. Luyag nga bakpon ang boto, luyag niya, luyag nila nga tutuol kanya nga boto sa mga tao ang mangko nila. Amo tong mention ko kay kinabi, tistingan tamang leader tabi bayi kay daw hindi madasig kamot. O kita luso ni Guanzon is gender equality sa gobyerno. Hambay dapat patas-patas lang. Kung magabansigiban ka namon sa mga lalaki, nang gamay lang. Silingya kung di ka mag 50-50, isang 30% na lang action na bray. Amo na lang na, ang mga major political parties gani, balya dapat mag-commit sila nga, ang mga major political parties, ang party list group, dapat mag-commit sila nga to have more women. Nagapinding ka lang sumbray nga hagna sa Kongreso Hampal ni Guanzon. Nagadoso nga para painan sang state funds para punduhan bala nga political parties nga may dako nga porsyento sa mga kababayenan galing pending para na para sa kapihuan kung bala maaprobahan o kung ginisay na kasuguhan sa antis para man ang ining 2022 nga eleksyon. Natuntra, basi paman action bray damo sa mga kababayenan ang inganyo na sa parawagan ni Guanzon Subonga. Nag-entra na sa politika, labi dagit nga ang ginakuno-kuno mag-enkwadrohanay, duhaman ka mga babayi sa persona ni Robredo kag diintay Sara Duterte. Ang ka-action nagikan sa Kapitolyo Action na Malon Hiroboya, una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Tistingan mga kababayan, diri sa Negros, duro naman babayi, diri nga nagbutang sa pwesto sa hindi ka magsala subong sa Moises Padilla babae si Mayor Garcia na si La Castillana babae man si Mayor Maymay Nicor Manggilumutan. Action Firing Line. Damo na babae sa una ang Don Salvador Benedicto ang alkalde dira ang former alkalde dira si Mayora Cynthia de la Cruz ti okay man. Action Firing Line. Depende guro depende we don't know sini nga 2022 ang matunog nga ngalan nga nagagwa gidya subong ti Robredo kag Duterte. Amo ning duha ka ngalan mga kaksyon ti bulabantayan tani. Action Firing Line. Pero dali gilang kay mga balita na Action Marlon Hinobiato dulong to sang D3 Bayo mga kaksyon kadako. Salamat gid sir La Carlota pagido Congressman Juliet Ferrer babaye na kita mo na ti mayo man si Congressman Arroyo sang 5th District babaye. Action Firing Line. Aturo tistingan tang babaye mo ng Balco Blakina hindi talaksan ang pagkababaye or pagkalalaki. Talaksan diri ang performance kag hindi kaw-kawan. Action Firing Line. Las 8:41 makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad pagbalik ta dugay-dugay. Try naton nga tigayo naton ining balita sa pagkadakop sining miyembro sang Sparrow sang New People's Army dira sa Himamaylan kagang anong update naton diri sa paglutang patay kay pulis nga si Gotera sa Banwasang Calatrava. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Dennis Richard Timoroma, no more yellow. Good evening. Merly Dolido Magallanes Araman, Jody Florentino, Action Bray, gamonitor di sa Bacolod Homes Royala. Boss, salamat, gid. Si Lilia Taton, kinahanglan si Lenny Vice President lang anay. Hindi niya gusto pa presidentihon. Ati, dason mapapili kita sa presidente, kaya di na siya pwede ka Vice President tapos ng term niya. Romy Agsam, nagamonitor man, na late siya ko, review
Roberto Castillo, Action Brian, si Kwan Mani, si Nung Dodoy. Wow. Nung Dodoy, may gabi na kay Nung Dodoy, Roberto Castillo sa DSB, nag-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Kagaya sini nga pamilya, si Nanay Herlet. Salamat, gina na. Gardenia Honora, Action Brian, monitor lang ko sa LCC Friends Villa, na Barangay Sumag. Thank you, again. And araman si Rose Guevara, Lenny Valencia, good evening, Action Brian, watching from Fairview, Quezon City. Action Brian, tamyaw ko lang Valencia family, sang Tuyom, Kawayan. Helen Abiner and family sang Barangay Bata, Rhea Valencia, kag Venus Valencia sang Mansilingan. Joan Mel Araman sa Victorina Heights, thank you again. Jody Florentino, nagalantaw live, subong. Mario Samiliano Siriaco, okay, nabasa ko na kay Nano. Thank you again, Rasinya. Si Boyko Saddam Hussein, purting pangalan niya ho. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami sa Silita Alihis. Pag-greet lang. Boyko family. Sige. Balik na dugay-dugay ha. Last 8:43. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na nai, saan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Oxfit sa Mac. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad, ginaendorso ginaton sa inyo mga kaksyon ang
firing line. Puwerte man ang natabo action Edmond sa Tabuela, no? Ang bana, linabo niya ang niya sining asawa kag pati anak. Mapati man kamo ukon sang indi, action Nelms ang rason kung nga aglinabo sang bana. Nag-wild ini siya. Nakainom siya abi. Pagpauli niya sa ila sinipuloy-an, ginihog yang asawa niya nga kuhaon ang baka ato kon karabaw. Sa Tabuelan ha, Tabuelan na tabo iniya. And then, daw ginlango-lango sang asawa, ginhambalan sang asawa nga inang gamay iya, kag madasig, nagwald ang bana, kaya panguhit sa kuno sa asawa niya, way sa ginapansin. Tigin lahog-lahogan sang asawa nga gamay. Way sa bala kumuha binangon kag labo na asawa kag bata ya. Action firing line. Problema ara subong grabe. Dakop frustrated parricide ang kaso sang bana kay nagkala hospital ining asawa kag anak. Action firing line. Sa amo lang gina ha. Dira lang ko anay asta. Listen, learn sa mga asawa action El Rey. Hindi mo gid paglahog-lahogan ang bana mo sa muna ka bagay kay nga sigurado gid masugata mo gid ang talibong. Action Brian Borden. Action firing line. Maayong gabi lang sa aton sini mga utod. Good evening, Action Bri. Good evening lang pamilya Vocablo, Salazar, kag Agulto. Halin sa sitio Carolina. Naga-monitor sini Matinion. Good evening, Action Bri. Tamiyaw ko lang si Dolor Catinoy, Esther kag Carlos de los Santos ang La Carlota. Nagasi. Salamat. Si Sir Alex Montesa, balya hinubog ron Sir Brian. True story na. Lida Zamora Yamagishi, naga-monitor man. Monitor lang diri sa Tokyo, Japan. Salamat. Warren Ortez Araman and Araman si Bong Vilboards Jr. Good evening, Exxon Bry. Monitor always sa firing line. Sige, salamat gidra sa inyo. Ang iba naton nga mga mensahe diri sa Piako, Mayong gabi lang kay Nuno Marivalles. Naga-monitor sa aton sining pagpangalagad mga kaksyon. Firing line. Si George Gargasiran, dako man ang binangon, Action Bry. Dako kita mo, kalalabhang ginagi. Action firing line. Pwerte man ni, si Juan Amigota Nonoy Manggubat, ga monitor man sa sinimatinion sa iya sining taxi. Sigurado ko tiuto ito sa kadlaw sang bana nga linabo ang asawa kag bata. Action firing line. Kaga mga friendship ni Action Edmond sa Murcia nga mga security guards dira sa Manukan, sa Talutog, salamat gid sa pag-monitor. Si Mirari Rilota, good evening, Action Bry, maoy na iya. Maoy sa... Di makon mahambalan kay mo yung gamay kag dasig maggawan. Action firing line. Kadamo sa raging ring ang akon nga cellphone now. Kadamo sa text dayon para tamas. Nagamonitor si Kwan sino ni man? Lupes sa way maningalan. Dali lang basta sa kadlaw siya kuno, no? Halin sa kay 6571 nagamonitor sa aton sining pagpangalagat. Porte maubusan ko oras ang Sparrow naton nga balitaw. Dali gid. Kabalo kami nadakpan si Mamaylan, isa ka ginakabig ini mga kaksyon nga miyembro sang Sparrow unit or ginatawag nga Special Partisan Unit mga kaksyon sa New People's Army dira sa may sitio Ubay, Barangay Karajuan, Himamaylan kahapon. Ginkilala ining suspitsado nga si Warren Luzano, 26, soltero pa, taga sitio Cantupa sa maman nga barangay. Nakuha siya poder ang kalibre 45 kag mga bala plus duha ka M203 grenade lancer mga kaksyon. Ini ginaligar nga team miyembro sang NPA naga-operate ini Negros, Cebu, Bohol kag Siquijor. Ilang tawon tanay kay kaso sa paghupot sa illegal nga droga kag sumungman ining eksplosibo ang atubangon niya gid sini. Si Ma'am Virgie Olpinda na kayo home Lain manggid ang nga lahog na Action Bry gani Jody Florentino masakit ina. Lahog-lahog ka lang sa bahaw kag bag-o nagmatay di lang sa mo sa nga bagay kay
Mangin matay, taos na. Kanya-kanya, ngunit di man nagsasama, kaya pa magkaisa. Isa sa pag-iingat. Ang polis ng Gentero, to nga si Gutera, ngalan niya before sa illegal nga droga pero why na confirm. Do kuno-kuno lang blatigin reassign. Tapos may mga death threat na to siya sa kabuhi niya. Pamangkot nga nagulagaw pa to siya ba kadelikado. Basta pulis gani ka maghalong gid. Sakit kaya sa panulukan sa mga tao nga akig sa pulis kag army. Test we face is for us to prove that we can heal as one. We heal as one with kindness. We heal as one. We serve, we share, we show compassion. We heal as one. May nga bilang kay Marilo Villar tanaman, why na kita sang igo pang oras makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Sir Bry, ano na nga bal niya siniman? Salamat gid sa malipot mo nga oras pero napun-an sang panakot, ano? Malipot lang. Gareklamo, Sir Alex. Palawigon ta na sona. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera. Upod man si Sir El Rey Dotilio sa aton sini IT expert. Action on Defensor ang aton sini nangin kabahin mine kag sa News Center. Standby karon sa Action 8 Patrol with Action Marlon Hinavia. Si Faye Inage Libriter. Ano ni? Ledbetter? Ano ni? Nagamonitor man sa San Carlos City. Ini naman sa Action Brian Mordena kapasalamat gid magilibati tadason nga adlaw sa mamagyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon